siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan nila ko sang tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sang relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radyo. I will be here. Kamot ng kamo. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Center Plus Herbal Soap. Ang Cellphone Plus Herbal. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't... Long time no see, Kas. Miss you, Kas. Miss you too, Cass. Sit down. Salamat. Kas, habi mo, nagsunggod gid ako sa imo. Ha? O nga aman. Tugod naglakat ka nga wala gid makapaybro sa akon. Kag almost 15 years nga wala ka makapauli diri. Amo bala, hungod ko nga wala magpahibalo sa imo. Kag sa mga friends ko. Sorry, Gid. Sa din ka pala nagkadto. Nga kadugay gid sa imo kag makabalik, ha? Kuan, Cass. Ginhikutar ko ang ginpatukod ko nga factory sa Manila. Kag pila ka branches sa nga akong stores. Ang Angel's Chocolate Factory. Ano? Angels? Factory? Oo, Cass. Kag wala ako magpaulit diri, mintras wala ini matapos, kag naka-operate. Amo man ang mga branches nga stores, nga ginadisplayhan ko sa mga produkto namon sa factory. So far, so good ang business. Stable ang negosyo ko dito. Wow! Matuod ka, Kas? Oh, I'm so happy gid ako sa imo, Kas. Hindi gid mapunggan ang pagsulod sang milyones sa imo. Swerte sa akon si Angel. Angel? Oo, Cass. Ang hinablos mo, si Angel. What? Hinablos? You mean, may bana ka kag anak, Kas? Bana? Yes! Kas, naway ka gid mapanugid sa ako nga may bana ka na. Cass, wala ko sang bana, pero may anak ako. Ha? Ano? Oo, Cass. 15 years old na siya. Ano? Really, Kas? Ano? Nagpabusong ka lang? Oh, nga nagkadlaw ka, Kas. Matuod man na. Ano, nagpabusong ka lang? Ano nga makaangkon sang anak? Si Yolanda, may anak siya. Oh, doon di ako makapati sini. Nagpabusong ko no siya. Agud lang nga makaangkon sang anak. Oh, pwede man ang pakaisa ko nga ini. Angel ang ngalan sang iya anak. Kag swerte ko no sa iya ang anak niya nga ini. May factory na siya sa Manila, kag pila ka branches nga stores. Oh, grabe ka di buena si Yolanda sa negosyo. Mas may pa kani pangabuhi namon sa iya sang una. Pero karon, hindi ko na siya malabawan. Milyonarya na ang pakaisa. Miss? Amo nasugid mo kay Miss Ivy? Oo, Dara. Kag nagpatikit siya nga nagpabusong na ako makaangkon sa anak. Tuod ka? Tanong reaction niya? Nagmurahag ang mga mata niya. Doon hindi siya makapati.
Naisahan mo pa kayo sa mo, miss. Karon nga nakaibalo na siya. Ipakilala ko man sa ila si Angel. Nga, mapauli na ba si Angel? Oo, mapauli na siya. Tapos ng klase niya, diri siya mabakasyon. Depende sa iya. Kung luyag niya nga magpadayon sa ipag-eskwela diri. Well, okay man kung diri siya may eskwela. Pero, depende na sa sitwasyon. Wow! So excited, Miss Yolanda. Makita ko nagisining amon nga Angel. Mahiwat ako diri sa balay sang welcome party para sa iya. Miss Yolanda? Oo. Diri sa balay hiwato ng party para kay Angel. Mami, may sikan kasin ako. Oo, Audrey. Sa Angel? Bata, saan pa kaisa mo? Oo. Ang tag-iya sang Chocolandia Factory. Si Tita mo Yolanda. Wow! Rich ang tita ko, Mami. Rich, gid. Damo kwarta si Yolanda. Milyonarya. Kagswerte gid ang bata niya sa iya. Habakon mo, hasta na sa Manila ang ilang negosyo. Wow! Mami, excited na ako makita ang pagkaisak mo. Amo man ang iya-anak. Nanawag siya sa akon nga sa masunod nga simana. Maabot na si Angel. May hiwaton nga welcome party sa ila anak. Kag, ipakilala niya ini sa mga abyan niya. Wow! Kana mo, bongga ang party, Mami? Yes, of course. Maramo sang kwarta si Yolanda. Kagbugtong lang niya nga anak ang Angel nga to. Nahisa ako sa dibuenas niya sa negosyo. Nahisa gid ako, Audrey. Doktor Pinoy. Health Watch. Kun amo, wala ka pagalit makabati sang acute coronary syndrome. Pero ang heart attack ya o kun ang unstable. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Maayong adlaw, Minda. Uy! Sus! Nang Aida! Ay, ikaw gali! Ay, salutang! Salamat. Ay, dali din ang, pungko din ang. Salamat, Gid. Nang? Si Dudoy. Ay, kuhan. Ato siya sa farm nang, ginpatawag siya sang amo niya. May derby ko na silang intrahan. Ay, kabalo ka naman sa ubra ni Dudoy. Manok nang iya kabuhi. Maayo kay bisan paano makakwarta si Dudoy. Oo. Makapian-pian man ang ginahatag niya sa ako nang ginatag sang busin niya kung magdao sila. Kasi ako mag-champion sila, linibo man ang ginaintrigar niya sa akon, Maayo, Ay, anay ka bala nang? Ay, kapanyaga ka na? May ara daaw? Ati, manyaga ta, Uto naman yung nakaluto na ko di, Ay, diretso ba sa kusina nang manyaga ta bala? Nagbulagay na kami ni Carding. Ha? Uy, tuod ka na? Uy, nagbulagay na ka muli ng Carding? Ay, naamanaw! Ang gago ya. Kadamos ang babae. Hindi gani kasagod sa akon. Nagapangin babae pa. Ay, ano na? Uy, tuwalat, Diyos ko. Ay, tuod na? Ay, hindi kayo subong nag-istalya? Amo gani nga nagkanto ako diri. Kay maayo ko tani kay Dudoy. Nga kung pwede, diri lang anay ko maistal sa inyo. Nang? Kuan ginpahalin na ako sa ginaistaran ko, Minda.
Kag wala gid ako sa madalaganan. Magluwas sa inyo ni Dudoy. Ay, amo pala na. Ay, ti, basi makapauli makaros Dudoy, ah. Kabalon ko siya, eh. Salamat gid Minda. Kamu na gid lang madalaganan ko. Kag mapangayuan sa bulig. Kamu na gid ka. Ari gali di siya. Oo, bala. Ay, ang kaluluoy pala sing itsura ni nang ay dadoy mo. Matyo ko blaga masakit siya mo. Mirisi, ya ba da? Ay, Dudoy ako. Sanda mo pa sa kwarta. Hindi gani ka dumdum sa akon. Sa ilan ni nanay kakatatay. Napatay lang tong duha katigulang nga may kalain sa buot sa iya. Stoy, Dudoy, utod mo na silang ay daya. Ay, makabatas ka mo na sa iya. Kinanglan niya na subong niyang bulig mo. Nan, kadumdum gani sa akong subong kay wala na siya kwarta. Wala na siya istaran. Ay, susay ko pala yung tao ka. Utod mo na siya gani. Buligan ta na lang, ah. Lain na po lang nagadumot ka, Doy. Bugat na ulas mga buwi, taya. Bahala ka na. Talagsama lang ko diya pa uli. Te, okay na sa imo nga, di anay sa Mr. Saton? Bahala ka na gani. Basta kung magka-problema gani, hindi ka magreklamo sa akon, ha? Tauhay na bala kita. Bisan amo lang ni obra ko. Oo, ah. Buarin mga tao. Ay, basi buwas makadtuto di siya. Hambalon ko siya nga sugot ka na. Oo, ikaw yung nagsugot, hindi kay ako. Ay, ho? Si Dugdug niya, oh? Ano niya man? Ay, nang pasidya ka na sa kwarto mo, ha? Okay na ni Minda. Salamat gid ha. Kwarto ni nila ni nanay kag tatay nang. Ginimo ko nga bulutangan dos ang iba namon nga gamit tao. Ang mga bata mo gali, sa diin sila. Ay, duha man lang yung bata ko yan nang. Nag-eskwela sila. Amo pala. Oo nang. Eh, ara ang kabinet na ho. Ipamutang ng mga bisti mo. May imos pa ko sang palanigawon sa kabataan. Madulong ko sila sa panyagas sa eskulahan nang. Sige, Minda. Ako nang bahala diri. Manigamo ko anay nang, ha? Sige. Ikaw nang bahala da, ah. Salamat. Kaya ginpaistar ako diri ni Minda kag Dudoy. Ang animal nga kanting. Sa diinayan siya. Kinahanglan nga makapangita ko sang bisan ano na nga maobrahan. Mahuya ako sa ila ni Minda kag Dudoy. Hindi ako gusto nga makabati sang malaing nga sugilanon sa ila. Kinahanglan nga makakita gid ako sang obra. Agud nga makabulig man sa galastuhon kag pagkaon ko diri sa balay. Kag makabakal man sang bulong ko. Diyos ko. Ginagabaan na bala ko sa mga nahimo ko. Gaba na balang balatian ko nga ini. Gaba na bala. Life Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa aton matahong kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalapat palanggan. Pagdayon aksyon, radyo. Pagdayon aksyon, radyo. Pagdayon aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon